Maayong gabi sa inyo nga tanan. Ilabi na gid sa nagalantaw sang akon nga video dira sa may China. Tani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahintangan. Madaming salamat sa inyo nga paglantaw kag pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Day, tani biskan diin ka pa nakalabot sa aton nga kalibutan. Hindi gid pagkalintan ang imo nga ginhalinan. Wala pa ganit tunang tangkong sa imo nga tiyan. Do si kapwerte ka na. Nagligad. May ara ako ka barangay nga ginmeet. Para istorya-istorya, kamustahanay. Kaya nagbakasyon diri sa Thailand. Baw, dako lang ginangakon nga paghinulsol sa amon nga pagmeet. Kaysang kami nag-istoryahanay, baw. Daw bagyo nga signal number 3. Pwerteng iyang pikal. Una, hambal yung sakon. Liyagi. Wala kayo sang iPhone 11 Pro Max pero sakon? Hambal ko sa iya. Ay, wala. Kaya kwarta inong bakal sina. Linya ay. Pinayagin nyo sweldo? Mo, Diyos ko. Siling ko ano ni istoryahanay kung insultuhanay. Kadua, siling niya. Gi. Daw wala kayo dyan mga branded yung mga bayo, no? Liling ko ay namian kasi doon mga rabot. Namian kasi doon mga basura nga mga bayo. Kaya doon naabot ko na nga daw insultuhan niya ako. Katatlo, bawlinti. Sali niya pag niya sa ako, no? Niyagi, kung magbakasyon, wala ka giga out of the country. Ako ya, tanan na lang yung nakatuan ko na. Asia, America, Europe, na pangkatuan ko na ya. Ikaw ya, tanga-tanga ka lang di. Tingin ko ano gajab lang niya plano. Batikuson ko na nung ako ginapang obra diri. Pues, syempre, hindi mo kayo magpapirdi. Nambalan ko sa aling ko gi. Wala ako nagbakal sang iPhone. Kay kabalo ka kun nga ang kwarta nga inagbakal sang iPhone, gain pa simento ko yung amon ko dal. Te, inyo ya, kawayan gyapon. Wala ako gi ka pa makal sa mga branded nga mga bayo. Kabalo ka kun nga gain pa tiles ko yung amon sa loob. Te, inyo ya, duta lang yapon. Kagsaling ko, gi, wala ako bakasyon sa kung diin-diin dira nga country, out of the country nga pareho sa imo. Kabalo ka kon nga agi, nagpa-atop kuya sang amon nga balay. Te, inyo ya, nipa lang yapon. Ako piyang imo istoryahan, do hindi ta isa ka barangay. Do wala ako binabalaan ng inyo balay. Pero nabay man akon gi. Base kan ano mo ka tour, base kan ano mo ka pamaka sa mga branded nga bayo, base kan ano pang imo nga telepono. Tsura mo daw ka tsuri. Law ay ka man gyapon. Tani. Ginpaayos mo na imo tsura para do medyo beauty ka man. Lantawaho ang tsura nimo. Daw bitokon. Nami purgahon. Sira. Latigo 50.